Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 57 minutos nakaligas sa tak ng alas 4 aksyon na Radio Philippine Standard Time sa luwat na Bacolod na Pilipinas kundo malabutan sa nga signal sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Mayong hapon na naman, mayad nga hapon sa inyo tanan. Yari kita sa pizza 21 na sa bulan sang Nobyembre tuwig 2020. November 21, 2020. Sabadong papangalagan sa industry nga palatunturan. Lunes tubtob Sabado, Action Reports After Edition. Masulusobra isa ka oras kapag balbal sa nga mga balita, isyo kag may paaman nga jutay nga komentaryo. Ang mga dapat balbalon naton nga mga balita subong nga papangalagan sa industry nga palatunturan. Ato sa nga News Center Action Dale Salazar Action. Alvin Guava sa patrol with Action Nixon Tahom. Nagalambiyong temprano pa sa bilas sa mga lugar dalanon dari sa masyudad sa nga Bacolod. Hey! Sa saring pagpangalagad naton mga ka-aksyon, may nagalupad-lupad sa tubang ko niyo. Magamay nga hindi. Hey! Oh, Arisa, be. Oh, nan. Sige lang. Hey! Ay, balakon pag ngangata wala ma-timingan ha. Kaya, bulo bisita, guro Mayaran na nga lamang maka-aksyon, 34 kadlaw, Pasko na, kag 41 dias naman. Naga-abi-abi kita sa nga panibago naman nga papanghangkat ang tuig 2021. Ginasiring maka-aksyon nga basta gani pagsunod sang tuig 2021. Paninghamot na ang eleksyon. Mga politiko naton subong gasiling nga layo pagkat itong 2022, layo para sa inyo Ang mga tao gasiling nga lapit na lang. Eman ang eleksyon maka-aksyon kon nabadayon tinaman laban ko nabadayon national election, boss silingon maka-aksyon magapili kita sa nga presidente papanaog sa pagkakonsihal sa nga banwa kag sudad. Kaya nagpabati-bati na gani ang presidente naton kag vice-presidente may kanta na sa 2020 nga piniliay. Matunog ang ngalan sa nga vice president na si Leni Robredo. Way naman sa iban pangapilion dang yasaring partido ang yasaring grupo. Way naman sila sang pilion ang senador nga maikasarang sa pagpapili bilang presidente kapag kontra sa kandidato sa Duterte administration. Way nasang iban kundi ang ikaduwa sa pinakamataas nga leader sa nasyon si Vice President Leni Robredo. Sino pa may pilion nila na? Way naman kag daw perdido man kalabanan da.
ang balantayan dire kung sino naman ang kandidato sa Duterte administration. Kaya raman ang alam maka-aksyon ni Inday Sara. Inday Sara Duterte, ang bata sa ato sining Pangulo. Kung hindi kuno si Sara, pwede man si Manny Pacquiao. Si Sara kandidato may presidente. Gina siling basi mag-vice president si Manny Pacquiao. Or pwede man na si Manny Pacquiao kandidato presidente, vice president si Inday Sara. Una sa balita, una sa aksyon. Sige. May 34 dias sa residente na Pasko na. 41 kadlaw naman ang tisang tuwing 2021. Sa background naton maka-aksyon, inyo sa makitaan ang Christmas decoration na. Itaon sa aksyon JM no sa ato sa ding kwanda live ineng patipat na di sa kitaon. Oh, aris to ko ho. Ay, hindi sa gali kitaon kara sa kilid siya. Pero may Christmas decoration na di sa tupad ko ha. Pamatuod lamang ini maka-aksyon. Kabisan pa nga mayara kita sa ganabang ito mga pandemya dala sang COVID-19. Ang Pasko ang celebration ang ragid niya. O galang kay pinasahi ang celebration. Bakong kadamo sa mga banwa kagasurada ang nag-anunsyo nga waay anay sang Christmas party. Sa Provincial Capitol maka-aksyon, pwede sila maka-party-party. Pero dapat istrikto nga tumanon ang health kaga safety protocol. Wainis ang hinampang nag-require sang pagtilipon sa mga tao. Kinaon lang si Nadia pagkatapos kaon bulagay. Pulis balay. Ay importante mag-aksyon ting ilas na rin nahulat nga bonus Christmas bonus dara sa may Kapitolyo Provincial. Ang ilas na rin napaabot ang mag-aksyon na ginatuwag nga additional bonus. Ay baw, awat-awat pa magsiling kita additional bonus mag-aksyon nagligad nga na tuig 2019. Ang nabaton nga Christmas bonus sa mga Capitol employees 60,000 malang Una sa balita, una sa aksyon. Tining 60,000 mag-aksyon ng additional bonus. Daw mapornada kay way na sang pundong ato sa di provincial government kay Genry align ini sa bahin sang kampanya kontra COVID-19. Daw purutiga paabot nga po ng mga provincial capital employees. Wala pa naman, di pa naman silang period gid. Way pa matuldukan ining anunsyo ni Governor Bong Lacson nga laban-laban way additional bonus. Pero kapangita pa ito kunwa. Gina patunan, gina pa review pa sa ato sining mga opisyal dara sa Kapitolyo kung may kuwaan sila nga pundo. Alas 5:04 na Action Radio Philippines Standard Time. Kamusta ato sining mga ka-action gabaritor sa ato sining live stream. Dugay-dugay maka-action na acknowledge na sila sa ato sining Watch Party. Inyo ka-action na Marlon Hirovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita maka-aksyon sa mga balita lokal, nano ang dapat nato sa nga pagatutukan. Konsehal Novero nagapati nga mayara sang available nga lote sa relocation site sang syudad para sa palaaboton nga mga benepisyaryo. Una sa balita, una sa aksyon. May bakante ko nga lote dira sa may relocation site. Kaya magsiling kita relocation site. Anaga sa iluda mga international. Hindi mo silingon nga sa halin sa iban nga nasyon, kundi halin sa iban nga mga kapurukan. Kabaranggayan diri sa may syudad sa Bacolod. Samtang ano pagid ang iba sa nga mga balita sa bayan sang lokal. Pagpangtaltal, pagpangkakas sa mga ginasiling nga illegal nga struktura sa Bacolod nga padayon. Operasyon nagpanaog na ini maka-aksyon sa mga kabaranggayan. Mga naglaksam sa dalan nga ginapanagyan sa ato sa gobyerno. Ang papel sa mga opisyal sa barangay diri importante. Pagluwas lamang sa mga opisyal nga pawala kag wala sang pulos. Ang obra maka-aksyon halahak adlang sa ilang sa nga honorarium
Amo ka mo kinala? Mamone, dari sa Negros Occidental, ang sulat sa Bacolod. Ang obra sa pila ka mga opisyal sa barangay kadto sa barangay magpungkoon. Maghala sugo nga daw sobra pa sa kay Presidente Duterte. Pero may pila man sa ka mga barangay nagatuman gid sila sa obligasyon. May pila man ka mga barangay nga agin patagayunan sang saning Road Clearing Operation 2.0 kung sa mga pelikula pa makaaksyon mo ning Part 2. May pila ka barangay na ang gintaltal, ginpili lang. Ang iban nga mga residente makaaksyon nagasiling na may pila ka mga struktura way gintandog. Bako ng tag-iya mismo opisyal sang barangay. Ang tag-iya may kapit sa syudad. Ang tag-iya kilala sang manugtaltal. Nagamo sila nga hugada makaaksyon way ginami, no? Dapat ang DILG ang mag-akto diri para ang operasyon piho-piho, wala sang pinilian, hindi bangian, basta nagalak sa kakas. Para mga tao nga makasiplat akong makalabay, makaaksyon, makakita, way balasang mamuno, haw. Ang pinaka mga tag-iya sa istruktura, unagin padalaan sa notisya, kabahin sa kinatawag nga due process. Aman nga proseso, hindi man pwede nga gulpihon lang ang tao. So ginapaagi sa kinatawag nga due process makaaksyon, ginapadalaan sa notisya, hinatagan pila ka adlaw nga plaso para sila na mismo ang mangkakas. Pero madamo gihapon ang wagid na mati. Gani ang resulta sa nilang makaaksyon. Tal-tal team! Upod ang kapulisan. Nagbitbit martilyo. Nagbitbit sang bara. Kag magsig lampos. Lukit. Bakit sang kahoy. Kagatop. Lamisa. Pati bangko. Una sa balita, una sa aksyon. Ang taltalan ay portion diri sa Bacolod. Ikaduwa na niya makaaksyon kabantiang mo ng balatian kag batasan sang mga Pinoy basta nga may tsansa nga makabalik para makanegosyo balik gina sila. Ini illegal structure ginatawag nga obstruction nagasablag sa dalan nga ang iyaya sa gobyerno. Downtown area libutan nyo ang mga nagaparking dara nga mga salakyan. Asa una ginawanan sa illegal structure subong. Hindi struktura ang ginabalik, kundi nagaparking, nagapundog gani. Nga salakyan makaaksyon. Ang pagpundo yaw malin aga tubtob gabi mo. Ang guwa gali negosyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ganyan nga lugar ni Balestiroso lang tuwa nyo na. Labyan lang sang ato sa mga otoridad. Hindi na bala illegal da. Hindi na pwede yung parking nga na, hindi bala. Mata-mata nyo, bi? Samtang Bacolod nagpakita man sang pagka-mabinuligon nga pamatasan. Wala man magpapiyerde magkaaksyon na. Kagwaya man sila magpaulihi. Anong balita? Pareho man sa Negros Occidental, ang Bacolod nagpadalaman sang kwarta. Balor 2 million pesos sa mga lugar nga ginabahaan sa mga probinsya sang Luzon. Ibisan pa nga nagaantos mang ka-aksyon ang ato sa nga syudad sa kakulang sang pundo. Bangod sa pagbuo budget sini sa kampanya kontra COVID-19. Pero bisan jutay lang nagpaambit man ang ato sa nga syudad. Way man magpabayang ato sa nga pinilanggang syudad sa Bacolod. Hindi lamang milyones kundi bilyones pesos ang ginakinahanglan para mapabangon liwat kag mapabalik sa normal na sitwasyon sa mga residente sa madamo nga mga probinsya dito sa area sang Luzon. Ang ila sa nga propidad nagkalaanod sang baha, ila sa nga palangabuhian ginlubong man sang baha. Way makaluwas pati mga artista magka-aksyon. Bao nakita ko tong post bala sa isaman ka social media. Gin-fiestahan sang mga reaksyon. Linibo ka mga reaksyon. Atong pag-post bala aksyon hen kita mo to yan device ganda bala. Kang balay ko no device ganda kag ya live-in partner nga lalaki na bahaan man. Sus, sila pa nga duwa na basulan. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Siling sa mga reaksyon. Nan, kamong gidalinan nga duwa, kung nga nagbaha. Artista mo tayo siyempre balita, gina sa mga showbiz, chikadura. Galing mga reaksyon sa tao, bala sa isa kagatos guro ka reaksyon. May lang isa duwa. Ang naluoy kay Vice Ganda, ang sisaling nga nobyo, live partner. Ang 98 soda ay was sila nga duwa. Sila nga mga kamo ang gidalian kung nga nabaan mga lugar sa Luzon. Ayo, si TikTok King Bla, si Gardo Versosa, ginsulod man sang baha ang iya siring balay, pero samtang nagapaninlo siya maka-aksyon, ay ga TikTok sa Japon niya mo. Ya TikTok Japon si Gardo Versosa. Sa bagay na mo niya pundo, yung mga artista niya mag-action. Dapat sila ni mabulig sa mga bululigan dito sa area sang Luzon. Damo-damo subong sang makaluluoy gid labirigay sa mga kabataan bla, sa mga pigado na pigaduhan pagid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, trahedya sa sunod sang Muntinlupa. Oy, may isa ka tao patay, 4 makaiban ang pilason. Tangod sa aksidente nga pagkatumba sang steel bar ay argoy. Salsalon steel bar na tumba sa nagapadayon nga Skyway Project. Tumupa ini makaksyon sa 6 ka mga salakyan gid ang natupan niya alas 8:50 kaina sa aga northbound Skyway Extension nga proyekto ang nasiling sa EEI Corporation nga kontraktor for Skyway Extension Project. Natabuan sa lugar makaksyon abading East Service Road. Ang natupan nga mga salakyan, 3 ka mga 4 wheels, 4 roida, kag 3 ka motorsiklo. Medyo may pagkadibalas ini nga sa isang proyekto makaksyon, kag makabigman nga delikado ining lugar ni, pabangkot na rin makaksyon paano mapasiguro ni, nga hindi na masulit pang amo nga insidente. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Philippine President Rodrigo Duterte ginuntat na ang ban sa pagpadala sang mga healthcare workers sa iban nga pungsod. Si Labor Secretary Silvestro Billo III nagsiling mag-aksyon nga may tsansa na ang linibo ka mga nurses nga magtrabaho sa iban nga nasyon. Ang ginaprubahan maka-aksyon amaning pag-lift sa suspension sa deployment sang nurses sa iban nga pungsod. Nurses kaiban pa nga mga medical workers. Pero dapat triple yapon paghalong nyo diha. Bangod may mga nasyon subong mga kaaksyon nga imbis magganubo ang kaso sa COVID-19 nga butsyog kag nagasaka patana. Una sa balita, una sa aksyon. Ayo. DILG nagbando sa PNP sang crackdown batok sa illegal loggers kag miners sa Luzon. Sa una patani ginbando na rin. Una sa balita, una sa aksyon. Ama nito batasan naton dis Pilipinas no hindi magiho kundi balukpan. Samtang 1.5 bilyon nga bulig na hatag sa mga lugar nga napiktuhan sa mga bagyo suno sa DILG. Di 1.5 bilyon gamay ni. No? Gamay ini maka-aksyon nga bulig daw di naka-trespasser sa lindibo man ka mga nagkalahalitan dito sa area sang Luzon. Sige ba siguro sunod ang bulig ang mga manggaran nato sa ringa nasyon, mga manggaran nga pungsod sa ina US, Russia, kasi kung ipadala man sila nga bulig maka-aksyon, luligayim lang nimo. Ang Pilipinas kung kaisa, kung may ara sang pundo, nagabulig man sila padala bulig, sang napadala sila bulig sa mga lugar nga kung kaisa gakapiktuhan man sa nga trahedya sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
5:15 Action Radio Philippine Standard Time sa siring nga bahin abi hibanaon naton ang observation report sa patrol. Sa siring nga ginatawag naton nga rush hour ang ato siring nga downtown area sa syudad sa Bacolod. Hibanaon ta ko nanong sitwasyon sa trapiko sa ato siring nga syudad sa patrol with Action Alvin Guava. Action Alvin, mayong hapon please kabin. Aksyon na Marlon, mayong hapon ang sitwasyon sa Dalanon sa syudad sa Bacolod. Magkabigta ang mga major roads ang dalan sa Burgos, going sa Burgos Public Market and even ang atong sining Dalanon sa dalan sa Lacson. Masyado katawhay sa sining kagaan sa sining hapon. Aksyon na Marlon, no? Nalabihan taman ang downtown area, masyado man katawhay, magluwas lang sa may dalan sa Ballesteros. Aksyon na Marlon, makitaan tato kunti ginaistoryahan ang road clearing operation. May ara to gabaligya Aksyon na Marlon, no? Inabalang mga may sidecar daraga pwesto sa sining hapon, and at the same time ang iban nga mga motorsiklo daraga parking sa may dalan sang Ballesteros, and amo ni ang nakita naton isa sa mga problema sa piyak sini nga kuntani basta road clearing operation kunti dapat tinlo man ang mga dalanon wala sa may naka-parking, especially Sabado kunti. Sa Sabado Aksyon na Marlon, masyado katawhay man sa mga dalanon. So, flowing ang aton sining mga dalanon. Magluwas gid lamang sa nalabihan man sang patrol kagina ang dalan sang Circumferential Road. Ang Circumferential Road, kung halin ka sa sa New Government Center, pag-abutong pa lang sa may Banga, Gonzaga, going ka sa Purok area sang BM still along area sang Circumferential Road, amuni ang medyo maka-experience jutay sang pagkagutok sang dalanon. Kung makalampuwas na ikaw sa may Purok BM, going ka naman sa Circumferential Road, going naman sa area sang alis medyo matawhay galing kay ti pila ka mga salakyan Action Marlon kay wala truck ban kung adlaw sang Sabado. Oy. May mga salakyan truck sang tubo nagalabay man sa sining kahaponanon sa among lugar. And at the same time Action na Marlon, may pila ka mga lugar nga ginakayo kaga tin ga eksperyensya sa karon sang traffic. Ang area naman sang Mansilingan Pilisa Road sa diin sa pagpakigangot man naton kagina kay Sir Jericho Serbanya ang control mismo sa Bacolod Traffic Authority Office. Iyagin express Action na Marlon, amuni ang pila ka mga lugar nga medyo maka-experience sa jutay nga ginakabig nila nga pula ang dalan, meaning stop and go sa area sa Mansilingan Pilisa Road kay bangod ginakayo ang dalan. Butsing ganon, kung halin ikaw sa may northern portion sang mga dalan, di mahulat ka kung saan matapos naman ang galian nagikan sa area sang Handumanan kaga Pilisa kaga dire naman lapos ang pila ka mga salakyan balik normal pa uli man sa ila sining lugar sa area sang Handumanan Aksyon na Marlon. Action Ven, may nalabayan ka mga chug-chug-chug naman? May ara naman Sa dalan? Oo. Di na sa ang area naman? May ginakayo nga dalan tugtog-tugtog dito wala sa may kay ginpadayon Action Marlon ang sa Pilisa Mansilingan Road bala. Oo. Kundi nagdigad to ginbutangan na to sa mga volcanic soil. Kundi may ara man yang kung nagkato kami sa police station number 10 amo ginialagyan mo Pilisa Mansilingan Road, Mansilingan Pilisa Road. Di may gatugtog na naman sa dala, no, tugtog. Pero ang semento Action Ven, nakita mo okay pa naman? Kung lantaon ta actually Why batsi? Why man batsi? Galing kay ti naka-istorya kita kagina sa mga enforcer dito. Actually ang enforcer dito duha lang mo. Muna nga stop and go. Busing ganon ang istorya dito. Yang magtawag ang traffic enforcer. Ya ako nang tango ko nila nga ginatawag. O stop anay sa imo kaya ako naman malabay di. O ti stop naman dito sa portion sa may Action na Marlon. Kung going ka sa north portion. Kung going naman sa south portion amo man. Kung lang taon Action Marlon ang dalan
pwede pagidman mo kaya ang hambal ang galing kiti expire na bala amo nang hambal nila expire na ang semento which is supposed to be madamo sa may mga expired yung mga major roads naton diri nga mo kuntani ang ginauna nila. Mura nga amanang gasiling nila nga ang simento action John may action Vin may lifespan may kabuhi ko no. Pila ka tuig naman. Hambal nila kay kamalabutan ko no ya 30 years pwede na islan galing kay di kang taon mo kanami pa man okay pa man ang semento bala action na Marlon. Batik ko daw no 5 years ka no or 5 to 10 years. 5 to 10 years no. Oo, 5 to 10 years ang mga national highways gani naton diri tag pila na ka years no. Kay ginbutang gid nila sa standard mo. Depende na action Marlon mo kay we have the information nga ang iban mga way gid hindi standard bala. Magambal kita standard dapat 12 gid ang kadamulon sang semento. Galing kitang iba niya miyara diya 8 hasta 10. Ati amo nang gakagba man ang dalan. Pwede lamay mo na lifespan 30 years Oo, pwede gidya. Oo. Pagkita inyo 30 tuig kabuhi sang dalan para nga di magbalik-balik chug yun na. Ani man, lantawa bala ang mga national highways naton maggagawing ikaw sa south. Masyado nakalapad sang dalan ang kalaparon sang kuan aksyon na Marlon sandalan makabig mo bala ang 4 ways na mayo lang taon pero ang ginabutang nila dito ya standard na gidya butsing ganon tag 12 pulgadas na ang kadamulon ang pagbuhos ang semento inaya madugang siguro action Marlon tungambal mo yang 30 to 40 years mas maayo gid na kung amo ginahimo sa aton diri no. So amo na action na Marlon no sa pagpakiga-istorya man naton kay Sir Jericho Sorbanya nga makabig pa man halos ang kabilugan nga dalon ko mo Sabado di jutay lang ang mga salakyan sa dalanon magluwas lang sa mga lugar nga madamo na sa mga nagapauli particular ang dalan sa circumferential road ang area naman sa Pilisa kag may pagutok jutay sa area action na Marlon sa dalan sang San Juan. Ari si Sir Jericho Sorbanya. Traffic situation sa kong Bacolod at Silalbin. Medyo matalataway man, medyo makulabot-ok lang kita. Labi na kita sa dalan sang Mansilingan to Handoman. Las 5:23. Okay. Go ahead, Ben. Balikan ta si action na Alvin na dula sa action hen basi na lubat ang yasig nga handset no traffic report back action ang traffic situation no ginahibalo naton sa report sa ato sa patrol with action Alvin Guava balikan ta sa maka-action sa isa ding special communication action na Alvin yes, action Marlon no ari ang padayon kag kabahin sa nga pakikangot manaton kay Sir Jericho Sorbanya. Starting ko sa subong ang starting ko tungod sa road stop yun. Okay, kung mo ang dalan, so may nakita sa ko ang traffic enforcer dito sa lugar man. Yes, action Albert. May mga traffic enforcer na deploy no, bali nagkapat-kapat siya na shifting. Kasi nga po sa area sa Bangga PMSP sa circumferential road going to Bangga PMSP. Regarding sa circumferential action natin, naman na ang Bangga Kore daw medyo damo-damo ang dalanagyan ang kailangan sa pado, wala ng katpan. At dadaton niya lupiti at ang albenday ko ba ang kapitay. Ako bluwag na nga rin yan o digapit naman ang pagmula naman. Aksyon na Marlon, awali ang kabahin nila mga isang pahayag diri ni Jericho Sorbanya ang bitaw control sa Bacolod Traffic Authority Office diri sa siyudad sang Bacolod. So awali nga sitwasyon sa siyudad sang Bacolod kung dalagan sang trapiko ang paghahambalan sining adlaw sang Sabado. With aksyon na ni Kirao ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition.
Salamat sa report sa ato sa Riga Patrol, Action Alvin Guava with Action Nani Kirao. Ang manang sitwasyon sa trapiko sa pila ka mga daan na labayan sa patrol with Action Alvin Guava. Kaya bayaran naman sa ginatuwag chog naman. Yan naman ni Goro sa DPWHC. Na bansa ka nila sang chug ka man ang mabatian mo kung arakas tupad. Sanang ginawasak ka ginabuhuan bla. Nga dalan. Pagbuho nila na kakason, islan bag-o, ay kuno ginasiling nga may lifespan, may kabuhi ang dalan. Kung may kabuhi, gid man, pwede man natadi nga mga 50 ka tuig lang kabuhi, bla, para malawig-lawig. Hindi makatugas ang trapiko sa ginapatikayunan. Sang sinang proyekto di PWS kadaan subong among ginhingadlan bilang number 1. Ngahin siya sa ato sa gobyerno nga ginabalibutan sang ginatawag nga korupsyon. May mga pang-mention to si Presidente Duterte nagligad nga taga DPWH nga nagapakatubas ang kaso, ang iban dismiss kid gani sa serbisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Hoy, Mighty C! Alkaline nga vitamin C ginedukan kita. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang Okay, salamat na rin kita sa pag-acknowledge sa ato sa mga nag-monitor sa live stream. Si Alex Fuentes, Gabaritor, Melvin Peñafiel, si Dino Alik, Alex Monteza, mayong hapon sang Sabadong Adlaw, arang kada sa hapon sang Sabadong Adlaw, hambal ni Alex. Nald sa Parcon Ligarde, mayong hapon sa Marlon watching live from Mandawi City, Cebu. Linugaw gwa sa aton nga politika sa Marlon kung amo na ang matabo. Sherilyn Oro Javier, mayong hapon sa Marlon, always monitor lang kami. Salamat. Alex Monteza, Raman, okay, salamat kid. Mags, Hipanag Salivio Panual, maski wala sang bonus kung matapos na ang COVID-19, sobra pa sa bonus next year. Correct. Cory Bidaha, good afternoon, nag-monitor sa Kuwait. Si Melanie Soberano, money pang boxing lang na iya, hambal ni Melanie. Artemio de la Vente, watching from Rosales, Pangasinan, mayong hapon. Mayong kapihan ni Rosalita Staff de la Vente, family from Art de la Vente. Cecilia Oleo, good afternoon, nagsamarlon, watching from Cebu City, happy weekend. Si Mike John Seva, mayong hapon nagsamarlon, gabritor kami di sa Moises Padilla, salamat. Jose Mongcal Torilla, gabritor. Chris Vilma Treyes, watching live sa Morsia, great ko lang tatay ko, Jerry Azero. Arsenio Tesoro Treyes, Hinko Sigera, family, God bless. Chris Vilma Treyes. Ima Alcuela, Kelstrom, okay, good day ko na, may kape siya. Heaven, arama si Dimple Bakilar, Mosquera, mayong hapon sa iba sa ato sa nga watch party. Gabritor, si classmate na aton, classmate na Jade Pastera, si Inday Chris Mary Alfonso, amigo tabi Jebantong, si Bernard Salhay, si Yvonne Bueser, sa Marlon Dan Sherry, salamat Yvonne Bueser. 529. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon gina
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sugsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man.
Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Alas 5:37 na, Operation Tulong. Sa sunod lamang sang isa ka semana makaaksyon naging positibo ang sabat sang publiko sa panawagan kag programa sang Action Radyo Bacolod nga A Call for Donation, Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Login dulong na sang Action Radyo Bacolod ang taran-taran nga mga donasyon nga natipon sa sunod lamang sang isa ka semana sa bodega o kon warehouse sang Past Fast, no? Ang Past Fast amo ang magadulong sa mga donasyon sa 3 ka mga lugar nga apektado sang asod-asod nga bagyo. Ang mga lugar kon sa diin igadulong ang mga donasyon amo ang mga masunod sa Bicol, bao grabing halit sang trahedyas Bicol gid, Cagayan kag didto sa Metro Manila. Diretso sa Action Radyo Bacolod ang mga donasyon sa warehouse sang Past Fast. Agod mas mapadasig ang pagbiyahe sa mga donasyon kag maplastar sa husto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa kabilaguan nakabato ng Action Radyo Bacolod sang 12,000 pesos nga cash donations. Kag amo naman ang ginbakal sang 43 ka boxes sang mineral water o kung malapit 2,000 ka mga 500 kag 300 ml mineral waters. Nakatipon man ang istasyon sang 83 ka mga dalagko nga sako, bags kag karton sang unused kag slightly used nga mga panapton. 4 man ka mga dalagko nga sako kag 2 ka mga karton sang bag-o o kon wala magamit nga mga towels ang gidulong sa Action Radyo Bacolod. Malapit 15 man ka mga dalagko nga karton sa assorted goods ang gin-turnover na sa Action Radyo Bacolod. Ginpadala naman sa mga apektado sang bagyo ang 4 ka mga dalagko nga karton paagi sa personal hygiene kag 3 ka mga dalagko nga boxes sang face mask kag face shields. Nakatipon man ang Action Radyo Bacolod sang 4 kasako sang bugas. Ang Action Radyo Bacolod ang lubos gid nga nagapasalamat sa mga masunod nga donors kag partner organizations. Cash donations Mrs. Luz Ledesma, Mrs. Inelin Lacson, Miss Alma Poniado, Mrs. Teresita Magbanwa, Mrs. Mary Jane Saladares, Action Radio Anonymous Donor, babayi ini siya. May duhaman ka mga anonymous donors. Elsie Ariola, amo ni sang isa sa mga tagdaog naton sang SAP, no? Ining promo naton. Edna Sobritodo, Pastor Arca sang Josam Kambingan. Sa panapton naman ng mga action, goods, personal hygiene, kag
bugas. Nagpasalamat man ang Aksyon Radyo Bacolod sa Trinity Christian School. Coordinators Miss Joy Coscolwala, Barangay 18 Council headed by Punong Barangay Madeline Diaz, sakay Patring Batelier sa Barangay Tangob, Amek Garciniego, Nonong Rial, Pitalia family, Ray Hordevilla and family, Miss Ilimay of Deca Homes, Willin Tamasin, Ayan C. Londres, Lorraine kag Angelica Gonzales or Gonzales, Mrs. Giarla Madirico and family, Mr. and Mrs. Isidro Dayo, Mr. Jimmy Candelario, Mr. John Pereira, Mrs. Jacqueline Bularon, Miss Jurin Gusiaco, kag Mr. Mark Anthony Gargoles. Amon ginapasiguro nga ang tanan nga donasyon ang babatunan gid sang naga kinahanglan. Madamong nga salamat mga kaaksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Stay healthy, live better pagi sa Life Extension of Vitamin D3. Salamat init sa madamong. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub. Okay, salamat balikan ta kato sining pag-acknowledge sa gabanitor sa ato sining live stream si Rene Von Valia Gomesa. Good afternoon, watching from Kabangkalas City. Great ko lang tatay ko Edgardo Valia Gomesa. Thank you. Emma Alcuela Karlstrom, watching live sa Sweden. Salamat, Emma. Nal Creek Sarabia. Mayong hapon, Action Marlon, watching live sa Chittagong, Bangladesh. Oh, sa Bangladesh. Keep safe. Bangladesh. Salamat, ha. Joel Aligato Jimenea, good day, Action Marlon, watching from Cityville. Salamat, kid. Okay, si Toto Aaron Lavaro. Toto Aaron Lavaro dara sa may barangay Tangob. Sako ni sa basta barangay election. Si Sir Ariel Rolepa sang barangay Tagobman, Gabanitor man. Thank you so much. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampenaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang kung kay ngang kanta sa Liga Patrol, natipon nga balita with Action Alvin Guava. Action Alvin, sa balik ka report please Kevin. Aksyon na Marlon naging pasalig ni punong barangay Angel Oberas ang barangay 19 diri sa siyudad sang Bacolod. Si Oberas aksyon na Marlon nagaserbi bilang OIC nga kapitan sang barangay 19 nga ginagpasalig kay Raymond Tunog ang former barangay administrator sang barangay 19 nga iyagid pagaswelduhan ini matapos ka nagreklamo kagabi sa diin suno sa aligasyon ni Raymond Tunog ini siya ang wala gin swelduhan nga ni OIC punong barangay Angel Oberas sa iya sining pagtrabaho bilang barangay administrator for the period of October 1 to 15 sa diin suno dire kay Kapitan Angel Oberas nga wala siya nalakip nga masweldohan ila bangod suno kay Oberas nga nagpungko siya formal bilang OIC nga kapitan October 17 aksyon na Marlon sa diin suno kay kag sa depensa ni Oberas nga ang OIC sa tuanay nga sa October 1 to 15 si Kapitan Uychat kag dapat si Kapitan Uychat kuntani ang maghatag sa iya pero sunod sa iya nga pangitaan niya inisa nga paagi nga masweldohan ining si Raymond Tunog kag ang isa ka miyembro sang OFW nga sa sadtong nga tion nagapanilbihan bilang barangay administrator sa tiyempo ni Kapitan Uychat. Ari ang pahayag ni Angel Oberas. Dali lang gadaksyon na Marlon na kay nag-konsa nag-bisyo. Reaksyon na Marlon ang pahal. Aksyon na Marlon, kabahin din lamang isang pahayag diri ni Kapitan nga hindi lang siya magkabalaka kay pengtaan niya inasang paagi kay nahadlok man siya kay baguhanon lang di siya nakapungko so medyo hindi pagid siya kabalo kung anong himuon pero base sa advice ang iya sila nga bookkeeper iya ning pagaswelduhan pero hindi sa karon kay ang appointment gid lamang ang iya sini nga ginakulat. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon Alvin sa report sa nga patrol. Ibobo talang last bus sa atong sa mga commercial sa standby. Mga balik kita pagkatapos rin. Okay, last nga pag-acknowledge ato sa last batch man nga gabretor sa live stream. Si Daniel Mariano Balbuntin, good afternoon. Watching from Blacarota City. Pa-shout out sa mga Balbuntin family. Araman si Christian Rowa mayong hapon. Joel Aligato Jimenea, good PM Axo Marlon from Cityville. Si Bambi Serrano Defensor mayong gabi. Monitor lang kami sa East Home 3, Barangay Sefaria. Defensor family, God bless. Thank you. Thank you.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsay anong kahintangan Responsa Iban nga balita mo tama nabutan tutok sa aksyon na Firing Line with aksyon na Brian Mordan la 7 tubdo balas 9 ng gabi. Action reports after edition magabalik na naman sa Lunes. Nagasunod na aksyon balita evening edition with aksyon Dale Salazar. Ako naman aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!